Pagbugos nga Pilipinas, welcome na sa pagpangalaga sang tingog sang pamatanon radio program diri lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Karon nga adlaw naman sang Domingo, Enero 17, 2021. Programa para sa mga kabataan nga nagahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga nagahatag sang paglaom kag inspirasyon. Kaming inyo mga radio host. Action Eden Abos. Kag Action Dale Salazar, happy Sunday sa mga action namon nga naka-tune in subong sa aton sila nga pagpangalagad karon nga Sunday morning. Good morning sa mga banwa kag syudad diri sa may Negros Occidental. And especially dira sa mga lugar no nga mga low-lying areas Action Eden sa pila ka mga lugar diri sa province nga naka-experience sa karon sa mga pagbaha kag pag-ulan. Keep safe mga ka-action and subong nga Domingo nga adlaw maghatag kami asang panibago na naman nga inspiring nga storya nga magalingaw sa inyo subong Domingo nga adlaw. Yes, of course, Action Dale kag syempre padayon ang pag ulan-ulan Action Dale ti pwede na nga magpamuyong kita sa aton mga puloy-an. Kag magkaon-kaon Yes, yes, Action Eden. And syempre subong Sunday ang iba na Action Eden, nagabalik naman ang misa bala. Ang iba na may fear sa gihapon nga magtambong sa mga Sunday masses. Pero ang iba na basta strong ang imo sining faith Action Eden. As long hindi as... sukatan. Oh, correct, no? Hindi sukatan na. Kay makita naman nato na sa mga simbahan diri sa may syudad sa Bacolod nga nagamat-amat damo na ang mga church goers Action Eden. Yes, amo na importante Action Dale. Keep the faith lang kay ti hambal nila Action Dale. It's the start of 2021 pa lang kabay pa nga amo lang ni kumbaga Action Dale ang mangin una kag ulihing othong lang Action Dale sa mga pagtilaw para sa tuig 2021 kaya bawi man ta kay doon 2020 Action Dale do nag-stagnant gid ang tanan. Yes, Action Eden. Subong nagamat-amat naman bukas ang mga turismo nga ginatawag Action Eden. Especially diri sa may Bacolod City kag Negros Occidental. Events iban nga mga pungsod ginatinguan nga ma-revive ang economy Action Eden. Inipagiman sa pagbukas sa mga turismo or mga tourism-related activities Action Eden. So, subong nga aga magalagaw kita diri sa isla sang Negros Action Eden. Kag syempre makaupod nato ning sa mga local influencer diri sa may syudad sang Bacolod. Amo na siya usually Action Eden ang mga naga-viral bala nga post sa social media nga ay gali may amo ni gali nga lugar diri sa Negros Occidental, diri sa Negros Island or syudad sang Bacolod. Amo ni usually Action Eden makibot ka na lang may nagatag na sa imo. May gatag na sa imo sa mga matahom nga mga lugar. Baka naman. Or sana all. Sana all. So this time aton kilalahon ang persona sa likod sang Facebook page nga Laga Wonder Action Eden nagahatag sa mga ideya sa aton sang mga matahom nga mga travel destination diri sa Negros Island. By the way, bukas ng aton sining comment section sa aton sining Facebook live para sa inyo sining greetings o kon na may pabangkot bala kamo sa aton sining guest the Sunday morning. Pwede gid maka-comment down mga ka-action sa inyo sining mga pamangkot or pwede man ipalambot pagisamon nga new text hotline 0963-750-0874. Kung may mga pamangkot ka mo dira sa aton sining guest dira nila ipaagi sa comment section sang Facebook live o kung sa aton sining text hotline 0963-750-0874. So this time makaupod naton live via virtual interview si Laga Wonder Action Eden. Yeah! Perfect! Si Laga Wonder Action Eden. No? So amo ni siya ang persona or sa likod or ang admin or di lang admin Action Eden kundi ang tag-iya gid no? Sining Facebook page Nagaduma Laga Wonder. Yes, Action Eden. Damo gid ko pamangkot o kung ano ang mga istorya sa kada matahom nga mga litrato nga gina-post ini sa social media. Kung bala gasto ang ini nga passion, ang ini nga hobby Action Eden, kag kung bala paano manginisa ka vlogger? Paano manginisa ka vlogger? Okay, may difference Action Eden between vlogger and vlogger. This time, hindi na natin pagpadugayon pa ang atos nga guest sa Sunday morning, live via virtual interview. Si Laga Wonder, si Abby Pabular.
Bacolod non, Action Eden. Miss Abby, good morning, happy Sunday, and madamo gid nga salamat sa positibo nga pag-respond sa amon sila nga invitation. Good morning. Good morning sa tanan. Mayong aga sa tanan, especially sa mga kapamati sa buong kagalantaw sa amon live na interview sa Action Radio. Wow. Ang una nga pamangkot kita, diin ka subong. Abasi, bala nagana siya Action Dale. O ba siya siya sa iban nga lugar? Kailaga wonder Action Eden mo. Miss yes. Abby din ka sa buong ara ka lang sa inyo balay? Ay, lang sa balay, bago lang ko abot. Feeling ko nagpasipalay ni siya mo. So, manidon lang. Okay. Sige. So, Miss Abby, madamo gid nga salamat once again na kay nag-share ka sa imong sining oras sa among sining program this Sunday morning. First nga pamangkot, ano ang story sa nga Laga Wonder nga Facebook page kag paano nagsugod ang tanan-tanan from zero like mga ka-action na subong 69,000 plus and counting Action Eden. Go ahead, Miss Abby. Good morning again. Ako si Abby Pabular. First of all, special din yung Action Radio sa akon kay nang dirihalin ang akon nga late father nga si Charlie Perez Pabular. Ako nga first daughter and Bacolod-based ko nga vlogger. Siguro wala abot sa namian mo maglagaw. I also love dogs. And sa pag-start sa akong Facebook page is namian din ko halin sa una maglagaw kag mag-cut pictures. And every time mag-post ko sa akong bala nga Facebook pamakot akong friends na sabihin ni siya ano kadikad to, wala yung moving budget, so nag-decide na ko nga ko na lang i-post ko na lang din bala sa page ko kung share ko ang details kag mga budget kay para mabulian kung man akong friends, makalagaw sila mismo. Wow! So, it started Action Eden as a passion ng gid namian si Miss Abby mag-capture sa mga photos sa maglagaw. Pero Miss Abby, what year ka nag-start sa imo sining nga page na establish kag pilang edad mo that time? Nang 2018 nag-start ko. Last 2 years, 26 pa lang ko to. Wow, Action Eden, 2 years pa lang, pero 69,000. Hindi law Action Eden nga maka-build ka sa nga community nga mga followers so wala nakatutok sa imo sa social media. Yes, kag hindi not limited lang Action Dale sa Bacolod alone, sa Negros Occidental alone, but may ara Action Dale especially ang mga tourist bala, dako gid kayong guide sa ila Action Dale kung diin sila mapadulong diri naman sa Negros Occidental. So Miss Abby Laga Wonder, sino ang nag-inspire sa imo nga mag-obra sa nga personal vlog and tiyang imo sa nga vlog ang content is more on travel nga ginatawag. Who inspire you? Ang nag-inspire sa akin is my father kada akong mother. Kay si daddy, sa una naman yan, sa maglagaw and take pictures. Tapos si mami mo man, yan gina-develop pa na sa unang pictures, di ba? So, ma-curious ka kung di ina siya, gali na tabo, daw mo na balaw. Amo na dito yung start na nami, gali, maglagaw kag make memories, kag amo na. Dito na ka rin nagsugod. From the very beginning, Miss Abby, may mga tawag nga hindi pa una mag-support sa imo sining ginaobra or ano man lang imo sining nga endeavor. Pero sino gid ang mga tawo nga nag-support sa imo, nga nag-stick gid bala sa imo sang nag-start ka sa imo sining career? Ang first gid ang my family ko kay Gabi gid ang mag-suporta ang pamilya sa imo. And also, akong nga migo, kag ang akong mga closest friends, sila gid sugod sa tanan. Iba actually din na basta family na ang ginaistoryahan. Correct. Especially kung ano man lang imo sining ginaobra. Pero lucky siguro si Miss Abby bangod bakod ang iya sining support system. Correct. Amo gina importante ang deal. Ang foundation bala and especially yung foundation nga gaumpisa sa pamilya. Amo na hambal Action Dale bahala na kung ano ihambal sang iban nga tawo, basta suportado ko sa akon pamilya kay sila lang magyapon pulian ko whether they like it or not. Blood is thicker than water Action Dale, sila lang yung makabulig sa akon. Actually sige hambal si Miss Abby Action Dale, sige mo ko discan sang iya sining mga pictures, although nakita ko na ni mga previous post, pero kanami Action Dale kay syempre
hindi lang ni Action Deal ang pagtuon mo kung paano mo mabuligan, abi, ang ina nga lugar para madamo sa makabisita sila. It's a win-win solution kumbaga Action Deal. Buligan mo sila nga maka-attract sang ila sini nga lugar para damo sang turista makato. At the same time, sigurado ko Action Deal, damo gid ya sa gihapon diri nagapamangkot. Paglambot sa weekend ay kanami paliwaliwad inta makadto man ma-visit sa Laga Wonder nga page. So dako gid Action Deal ang mabulig kag kanami pala Action Deal, the way I see the photos kumbaga natun-an gid Action Deal mo may mga rule of thirds, ara gid yung complete package, may marketing Action Deal nga I mean ara ba lang mahambal kagid nga kanami gid sang lugar gusto ko gid kadtuan. Kag besides sa kulo kompleto ang mga information Action Eden do ka travel guide gid siya kun baga kita diri sa Negros Occidental nagapanumdum kita since may COVID-19 pandemic hindi kita usually makakadosiban nga lugar ani temporarily since may mga requirement nga negative RT-PCR test result. So diri sa Negros Occidental daw kaligwa man Action Eden, no? So no need ng mga requirement, no? As long as mayroon dira mga health declaration form kag comply sa mga policies or laws dira sang LGUs diri sa may Negros Occidental, we can still discover new places sa aton sining probinsya Action Eden. Correct gina Action Deal kag kanami kay kompleto kung mahamba ka bala nga ay do kanami kanami maglagaw pero wait lang check ta na yung budget ha amo na. Di sa Laga Wonder nga page makita mo na dan Action Deal nga ay perfect pasok sa budget. Let's go. Amo na Action Deal hindi kay malang-alang ka kay syempre wala ko man ginatanan or wala ko man gina-generalize ha. May ara-abi nga mga start pa lang mga vloggers nga gahambal sila nga visit this place, chuchu etc. Muna galing daw medyo kulang pa sa information. That's why nga magkadto ka to, gusto mo ikadto kay alang-alang ka kay ang budget mo do kulang gali Action Deal. So si Miss Abby pa bang kotonta. Miss Abby, ano kagasto ang ining hobby, ang ining passion para may ideya man dira maka-action naton ay amo ni galing sa ka-live sing sa ka-influencer. Simo Miss Abby ano dalang imo sining pahayag? Sa financially aspect nga save up gid ko para makadtuan ko gid ang mga gusto ko kadtuan and pero binano ko man nga man siya within the budget ko lang din. Nga, hindi ko magpalapaw. Also, kung about sa time man, nang gasto man siya sa time, syempre, kaya most of my free time, dira man siya kadto. Sa nga. So, savings, Action Eden, kag syempre, find time gid, no? Kaya usually, may mga lugar nga pwede ka bala ka overnight. Pero pagka the next day, may ubra ka. So dapat amo ni nga mga tinion Action Eden, pangita agid sang oras or maka-file ka dira sa imo sining vacation leave nga ginatawa. Correct Action Deal kag basi ma-misunderstood bala sang iban. Ang travel Action Deal for me is one way or isa ka investment Action Deal for me. Amo na ang iban mabala ay gasto lang na, kumisweldo ka, lagaw ka, gasto lang na. Pero Action Deal, investment in a way nga syempre bata ka pa, example sa akon personality, single pa ko sa papel, amo na Action Deal. Tapos mahambal nga sige lagaw ta, amo niya mo to. Syempre the memories you have on that place with that person or persons Action Deal nga kaupod mo will forever remain Action Deal mo. So investment mo na nga ay kakadto ra ko da kanami nga lugar kapaliwaliwa ko. Pero ang iba ni Action Deal may mga business-minded, pwede ba investment nila, gusto nila makita. Kaya makita ko sa pictures ko sa gallery ko, sa pictures ko nga i-develop, sa pictures nga memory sa Facebook after a year. Doon mo na wala Action Deal. Kis, nami man, nga magpaliwaliwa kagid Action Deal, nga puro green ba lang makita mo or puro blue, para matawhayan man ang imo sini nga utok. So Miss Abby, behind sa mga beautiful photos na gina-post mo online, sino ang imo sini nga mga kaupod? Do ka swerte mo na Action Eden, no? Basi dason pwede kami da kaupod na Action Eden. True! Malay mo! Pwede kami da ka personal assistant. Sige Miss Abby, go ahead. Sino ang mga upod mo sa pag-travel? Ang upod ko sa pag-travel, ako ni nga si Dort, kag si akong sister nga si Bea. Kung wala siya class, upod na siya sa akong kasi ang ginahimo ko nga model. But ang photographer naman na Miss Abby, kamukha mo lang or naga-self-timer ka mo? Kami man. Kamukha mo lang.
But wala ka mo yasang mga ano ni eskwelahan or training about photography nga ginatawag. Nang kaagi lang kami, sir, once na nag-seminar kami kay Sir Owen Bayes. Nasa kay Sir Owen, kaya yung seminar kami to that time ni Daddy, dang di kami to nag-start kag nakaagi mo ko sa una nga nagaupod ko sa akong photographer friend. So dito ko nakalearn sa mga photography tips. Wow. Actually, then, tanan kita maka-take photos, no? Yes. Bisan nagamay nga tao maka-take photos. Pero not all ang mayara sang abilidad. Sang talent. Sang talent. Nga ginatawag lang nga photography. Like kay JM. Oo. Be, sample, be? Sample ko na. Oo, si JM. Kinalay ka mo, di ba, Miss Abby? Sir. Oo. May nga pamangkot dali, Miss Abby, aside nga isa ikaw ka-influencer, local vlogger, ano pagid ang imo sining ginaobra? Meron ako ang graduate kasi as a computer engineer. Mhm. Then, work ko as a day job as a programmer. Mhm. Then, then the sideline. Every weekend kung may pa-picture sa akon sa Taga-Wonder and meron ako mga online shops nga gagmay lang na. Wow, hindi siya gali sakto actually. Hindi siya gali sa... Ako pa nagaling action... Ako pa nagaling ta reaction, Dale. Ang sunod ko nga ipamangkot. How do you manage your time? Mhm. Yes, Miss Abby, go ahead. Manage ko ang time ko is make sure ko give niya may time ko for myself, my dogs, and after that, na din ang free time ko ang ginatawag nga to mag-cover ko, mag-picture ko, and also take time man ko wala mag-grass cake sa akong sige-sige, baka burn imo nga Mhm. passion. Na actually then take time to rest gid. Amo ginaang i-take note especially sa mga millennials subong actually then no nga subong bala hasta sa kagahon gapula. Oo. Dos ang kagahon na stress makita mo nga naga-green ang iya siningangalan sa Facebook kay online pagali. Sinuna. Reaction, Dale, ambal nila do subong it's part of millennial stage mo. Kabalo ko, naagyan ta na action deal tanan. Like for example, kasi sa simple action deal nga pagkabutang medyo layo siya pero kung baga pag-describe bala sa paano nga nagagrow ang tao. Sa una, mambal ya swimming. Gaya pa yapak actually. Yes, swimming kami. Subong ya. Ate sige swimming lang kamo nakitan-awon ta lang kamo. Sa una bala action deal nga mga development. Ti subong ya sa una. Amo man ni kay Miss Abby sa una. Kumbaga, I know it's not the right term, pero kumbaga sa aton, pa-action day, ka-tripping lang man sa una, nga maglagaw, kag mag-picture, tapos i-post. Pero subong niya, nakita niya siguro, nga dako gid action day, ang, kadamo, balasang sang mahambal nga, misan magtulo ka lang actually sa pictures mo, ay, sana all, ka-relaxing, amo na action day, ang gakatabo. That's why nga, tikis hambal sila nga, kalain sang influence subong sang through the advent technology kalaw ay subong sang influence sa mga kabataan pero may ara man sang brighter side wag nating lahatin amo na action day. More than 3 years na misabing imo sining nga laga wonder nga Facebook page gin-expect mo bala nga maglabot ini sa 69,000 nga followers? Wala, dito sir nag-expect wala ikaw nag-expect sa nga and thankful di ko permi nga nakalabot ko sa amon kay damo ko na na local businesses kay amo ganang priority ko lang sa una is to support our local to respect ang businesses sa kay amo na di ang sa panggabuhi di sa aton subong. Amo na usually actually yes, sorry Miss Abby nga can cut off kita. Kaya mo lamang kita naton sa social media nga hashtag support lokal nga ginatawaga especially sa ginapangatubang naton nga COVID-19 pandemic. Correct action deal pero gusto ko lang mamangkot kay Miss Abby. Was there a time nga naghambal ka nga doon nakapoy nako? Bahala na ng mga followers ko kung wala na sila tanawon sa akon nga page bangod sa nabatyagan mong amo na Miss Abby nga or naglambot ka sa amo na nga time. Yes, honestly nakalabot ko sa amo na nga time. Especially sa time nga nagsugod gid ko kay that time kako man ko sa akon masteral do hindi ko pala gid ako nga time pero
Kaling kaya ang support balas ng imo nga mga family kag friends mo do grabe di bala dumahaya ka man bala nga i-disappoint mo sila. So dun try ko gid ang best na maging active gyapon para sa sila. Sana all. Sana all. Ako in action din. Pero, In a good way, actually, Eden, na hindi siya hindi kayo ma-pressure. yes, Samtang, himo mong gusto Oo. mo. Amo gina-action deal. Pero, ano, ma'am, Miss Abby man, ano ang satisfaction sang isa ka influencer? Sa subong bala mis nakala ikaw pa niya tawagon ko influencer pero pag ginaobra ko I think ang kakalipay ko kung may kita ko nga ang isa ni ka-person nakita iya sa akon nga nagkadto to siya bala kag nalipay man siya nga amo niya na experience get to experience that I experience man bala and also I get to help ng ang mga businesses to and create friendship sa mga tao nga ka-connect ko sa amo niya nga ginahimo. Amo na namin actually din basta ikaw ang source sang information. Correct. Kagatin sakto gid bala tapos ma-satisfy sila sang man action deal. Do hindi wala yung gin sugar coat kung baga kay true lang. Truest is the truest kung baga action deal. Kag hindi siya gusto tawagon actually nga influencer daw very humble. Humble, Pero may sabi, gusto ko lang mamangkot. Like, for example, kung may ara ka kantoan nga place, tapos i-feature mo, galisensya ka pa sa, sa tag-iya? Or ikaw ang gina-contact or ano ang set? Both ways, miss, it can be na ako gina-contact and sometimes galisensya man ko. Kaya may ara, man mga business na hindi pa aware na about the social media marketing. So, gina-open up man naman, especially ang mga business, wala nga makita ta man mismo nga may potential sila tani, kaso kulang sila sa marketing. So, na siya. Pero, nang galisin siya, dito ko as a courtesy nga i-post ko ni sila ka may iba na hindi man gusto. Sige. Alas 11:37 Action Radio Philippines Standard Time. Mapos kita na sa aton sa nga commercial break and sa aton nga panumbalik aton pa man ko action Eden si Miss Abby kung ano bala ang mga common misconception sa mga vlogger. And by the way, bukas sa gihapon ang aton sa nga comment section sa aton sa nga Facebook Live para sa inyo sininga mga pamangkot sa aton sa nga guest. Comment down lang below mga ka-action or pwede man ipalambot sa 0963-757-0874. Magabalik ang tingog sa pamatanon radio program pagkatapos gid lamang sini. Standby. Para sa bayong Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaling na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. And we are back mga ka-aksyon sa ato sining pagpangalaga diri sa tingog sang pamatanan radio program, and kaupo daton sa gihapon si Laga Wonder Abi Pabulara, isa ka Bacolod nun nga vlogger aksyon na Eden. Do nagahang diri nga aton sining Facebook live, hindi ko makita ang mga naga-comment kay Kalama Aksyon Eden sa mga naga-comment diri sa aton sining program this Sunday morning. And good morning lang kay Rosalina Arellano Espadero, mayong aga. And araman si Miguel Jogilon kag si Renz Joseph Pilaez. Good morning. Yes. Good morning man, Action Dale Danay no kay Chut Harenyo Claver. Thank you kuno Laga Wonder for featuring may product iya kuno product sa iyang FB page. More power to you and Dorothy. Kay Diding Alohamiento, good morning man. Farah Gabrilio, Dang Bionesta Poblacion. Wow, nice photos kuno. Darin Banaglorioso, shout out lang kuno sa photographer kay Laga Wonder Dort Leyva Lods. Good morning. And of course,
Grabe, may ka-shoutout pa diya kay Action JM. Iba Sila na? talaga. Lain gid niya si JM Baikin niya, kay talented gid nga photographer. Hamal ni Renz Joseph Pelaez. Kaso, ang pagka-talented niya nga photographer, lain pa yung ginakuhaan. Naunay lang man ang mga model, di. Grabe, gid dyan. Amo na, syempre. Ari man actually din, no? From Chalay, Punzalan, Baskugan, gadya ang hashtag lagawan. Hashtag padayon, plus heart nga emoji. Yes, of course. Gina-shoutout man ni Sir Dort Leyva. Shoutout ko na sa manghod nga model, si Bea Krisha. Hello sa model. Oho, mga tahom na actually din, mga bata ni Sir, ni Action Charlie. Yes. Basta gusto niyo po may model. Ano lang kami ni Action Dora. Grabe kami nag-offer sa amon self, no? Kaluoy sa amon. Pero by the way, actually, din balikan nato na si Miss Abby Pabular, no? Saya sining aton sining pag-feature siya subong nga Domingo. So, Miss Abby, ang iban aabis ang iban nga ang live sa isa ka vlogger or influencer daw ka tawhay. Ano usually Yes. daw ka chill, daw ka muna actually din, daw ka chill, daw ka relaxing. Pero Miss Abby, para si mo, anong mga common misconception sa isa ka vlogger? Ang pinaka-common dito is, ang moto sir nga ba, mga hapos lang ni ka, happy-happy lang always, or kaya mo na makita niyo sa pictures na gina-convey naman ang message mo. So, pero behind that is, damo nga mga pictures nga gintong pilian sa out of 1,000, di nga pictures, 50 lang na amon nakuha or 30 kabilog. And also, na ang amon na ginhimo, that is, ang amon mga outfits dapat dapat sa amon ang lugar appropriate with balakanan. And also ang amon nga caption is very ng helpful man kag sakto man bala ang mga details ginamon ginasure din namon nga quality content sidaan ang ginahatag namon. So hindi siya muna kahapos kag happy lang always. That's amon ang misconception sa iba. Na take note dira sa mga nag-comment lang. Kay kada achievement sing sa katawa action ni Den, mayara ginaya sang upod nga hardship kag struggle. Para ya malabot ang ina nga kundiin man siya subong kung ano man nga sining nga mga nalabutan. Correct, Action Dale. Kay there's no easy way, Action Dale. Tanan ta makaagi gid Action Dale sang pag-sharpen kumbaga para mangin kumbaga sa lapis pa Action Dale mano kada mataliwis ka para tanda ka isulat. Pero gusto ko lang mamangkot kay Miss Abby, Action Dale. Was there a time, Miss Abby, nga like for example, nagkadto ka sa lugar, supposed to be or initially, dapat i-feature mo gina siya ang lugar. Kaso ara ba lang nagabot ka sa point ka naglibog ang ulo mo, do ka wrong how, do kabudlay kung paano mo i-feature, kabudlay paano ka maka-attract guest para sa ila. Anong ginhimo mo? I always think outside the box. Try ko gid nga makatch kong attention nila. Kay visually, daan subong ang mga bata, especially sa Facebook, visually attracted na sila sa mga photos. So, amo na siyang hinahimo, ginamon, bala ang think outside the box for me para makita na namon. Kag kung hindi, good man namon nga line of na gid, wala na lang namon nga gina-picture. May nga pamangkot, Miss Abby, may mga shot ikaw nga daw kababaw, no? Mga photos nga daw ka aerial, no? May drone ka, Miss Abby, or anong technique dira para ma-capture ang ina nga image? Wala ko sa drone, sir, pero kung daan ko nila, okay man. Drone na! Simple lang ang badang. Simple lang, oo. Pero Wala ko sa drone, sir. Pero ako, yung technique da, sir, is pangita, good elevated area, and pangita ka rin sa view nga capture mo muna nga view da yan. Elevated areas lang na usually. Personally actually na kung magkadto ko sa isa ka lugar or mag-travel, gina-research ko ano bala ang i-expect ko, ano balang mga butang nga dapat kula uman pag-abot sa sina nga lugar, kag kun ano nga mga angle or photos na nga na-publish na sa Facebook or online ang dapat ko nga himuon para at least may ideya ka na bala kung ano ang nami dira nga view. Correct, Action Dale. Kaya basi imbis ikaw ang ma-surprise. Basta sila man bala ma-surprise kapag tapos may bisita. To'y hala, sige, yaw-yaw. Kaya wala mo nakuha ang inyong angle, no? Yes. Naka-wrong, Action Dale, sangwa. Pero, I don't know lang kung na-account ni Miss Abby or naisip niya kung pila na dire ka
kalugar ang i-action deal na kantuan. May sabi na na-count mo kung pila na di kalugar na kantuan mo? Wala. Wala ko idea. So, Pero ano sa of all the places nga imo ginbisitahan, dala na dagin feature mo, dala na dagin enjoyan mo, ano or sa diin nga lugar Oo, ang ang memorable. pinaka-memorable or pinaka-highly recommended mo? pinaka-highway. Siargao, Bigorong. Wow, Siargao. Sana all. Nami, padahal sa bagay daw katug na. Oo, actually, pag mo no, Siargao, si Liza, din ang nadumduman. Kung kikita ko ginang news kay Liza Soberano, nga dito siya nag-birthday, nakatuon siya sa surfing. Saan o tama pa Siargao man? Oo, nami actually din, kay mayroon na Siargao movie featuring Jericho, kag sino to. Basta nami, gits ang lugar. Miss Dance ba? Miss Dance ba ka naman? Pero by the way, Miss Abby, how do you deal with bad feedback or negative comments sa social media, especially nga hindi nato niya makontrol, no? Baw nato. Naton? Dala ka nila. The influencers action din. 1 point. Pila na to gani mo ang followers? Basta, hindi natin makontrol ang tao. How do you deal with bad comment or feedback? Hindi ko na sir na lain-lain sa klase na tao. We have different opinions and taste. Kag kung mag-comment, magiging sila di sir, explain ko sila sa my point of view nga amo niya ako na experience. Basi, lain na experience niyo. Amo niya ako na tilawan, basi lain na tilawan mo. So, kamo na sir, nang kabina-remind ko before niya akong followers nang always choose to be kind and choose the right good words na lang. Kung wala kayo hambal na lang, hindi na lang paghihambal, bala kay do ano na lang nang kung mag-criticize ka man gid, make it in a good way na lang nga do hindi ka man maka-hurt sa ibang nga tao. Kay in that way man bala sir ma-influence mo man din ng mga young people subong, especially damo subong sa mga influencers na grabe gid sir mag-say mga hindi namin nga words bala sir how. So do hindi ko gusto mag-go sa amo na nga point nga pati ako do influence ko man ang mga young minds mag-amo na. So, much better na ma-influence pa sila nga always say good things na lang din and be positive sa life. So kind. So kind action Eden. No? Usually, amo nang uso mo. Nakamuna si Miss Abby nga may mga iba nga mga influencers nga daw ka beyond na gid bala sa sila sining limitations. Yes. Daw naglapaw na gid. No? Para lang mag-viral, para lang ma-istoryahan. Which is, I think, hindi namin action nila. Sako lang yan. Hambal ni Miguel Jogilon, pag-inggit, pikit ko no action din. Sakto man. Pag-inggit, pikit But na lang. speaking of bad feedback na kamuno sa Miss Abby, pwede man sa gihapon, gina-accommodate niya ang mga critic action din, pero in a way ba lang hindi man siya ma-hurt or pwede na personal message, Abby, nga kung mahimo next time, amuni. So, amuni siya ang isa ka maayo nga quality sa isa ka vlogger action din, nga nagabaton ka sang mga feedback para ma-improve ang imo sini kaugalingon kag craft. Room to grow with action deal dapat. Kung gusto mo mangin successful ka, kung gusto mo nga hindi mangin siling nga do i-look up with sang tawo, ataga ka balas ang respeto action deal. No matter what you do in life, bahala kung hindi pleasing sa ila, pero once nga ma-build mong respeto action deal, ara ginada. So dapat kung para respetuhon ka, dapat magrespeto ka man. Respetohon mo kung ano ilayambal about sa sinanga vlog or sa sinanga blog. I-ano mo action nila, kumbaga, i-embrace mo na wholeheartedly. Kagamali lang, ang secret ako na action nila, hindi mo lang pagdibdibon, gid. Pero, isa-isip. Take note, action din. Ang imo galing vlog liga daklaw ay to charot. It's okay. Charot lang. Pero Miss Abby, for sure may iba madali nga mga local vloggers man no nga nagakit-anay ka mo sa mga events or mga lugar. So far naka-build ka naman rapport sila or kamusta man ang inyo sining friendship? Can you name them? Ang pila din naton ka mga local vloggers sa Bacolod kag Negros Occidental. Go ahead. Ang first din sir na nag-approach akon, kaya pag sugod ko, wala ko may kilala sa ila. Ang first din nag-approach akon is si Maki sang BCB Vlogs and si Arian sang Lagawan Kid na page. Sila ginauna. Then from that, gina-introduce na ko nila sa iban. And naging partner ko man si Josh nga Timan, siya nga vlogger. Si Josh Knows Best and ang iya manager nga si Sir Arnel.
Also, na-meet ko naman si G, si Sir Charles on socially, and ang naging inspiration ko dito sa pag-vlog is si Mark Roa. And of all sang content nga gani Miss Abby, ginpili mo ang travel. Yes. Kay pwede man food, pwede man beauty, pwede man dira iban nga i-feature nga Miss Abby Lagaw Wonder gid. Do amo ginagawa ang passion ko nga line gid sa passion ko nga galagaw gid ko for me, and it also contains sa mga food man mismo nga related kay every time maglagaw ko ga food man ko gyapon nga so do ka naman siya, and also kisa do ka lifestyle naman gid sa nga Basta may next schedule ka namin sabi sa food lang kami ni Action Eden. Taga-bit lang. Taga-bit lang. Food lang gali. Ay, kailan lang ako na mag-diet, sir. O gani man, no? Pero Miss Abby, anong mga mensahe mo sa mga young people dira nga luyag man nga mangin vlogger pero nagapang duwa-duwa, may doubt sa kaugalingon, or ano dirang tips nga mahatag mo para sila, Miss Abby? Go ahead. Ano na kay tungod gusto nyo, kag ang inyo intentions are always good. Kag every time mag-post ka mo bala sa social media, if ever mag-vlog mo gid ka mo, whatever, nang panumdum mo nyo gid for me, ano ang in reaction sa inyo parents kung makita nga mo na. Because ako, hindi ko, panumdum ko gid for me nga, hala, makita ni mami, makita ni paron sa ano ko, kaya panumdum ko gid for me mo. So, post responsibly lang gid guys, kag always give quality content nang stop nga hindi niyo wala content pero i-post niyo balahaw para lang sa viral numbers nyo nang please kung gusto niyo maging reliable kamo nga vlogger nang may value kamo nga vlogger, post your own experience kaysa dira build up mo ang respeto, trust ng tao sa inyo. And one time Miss Abby naka-visit ko sa page mo, and mayara ka to sang may call out no nga vlogger man Action Eden or ano man dira nga daw copy niya ang photo ni Miss Abby nga map no ka DSB, and then post sa page without hatag sang credit no. So Miss Abby, paano mo to deal ang ina nga situation? Usually sir, report na siya namon, pero that time, gin-block ako sa akong personal account kag ang akong page sa iya nga page mismo. So, hindi ko na siya makontak. Sure, gina-contact naman sila naman per weekly balahaw. Kasi amo tiging call out na lang siya namon kay wala gid siya ga-contact. So, gina-block siya pa kami mismo. So, amo na siyang first time nga natabo si mo ang ini nga experience? Hindi, sir. Mayara ako, sir, iba nga friendship nga do nagguba gid kay tungod kapang kopya sila sang akon nga pictures without asking my permission, miskin friends na kami mismo. It's a no good Action Eden, no? Respeto lang bala. Respect begets respect. Muna gani. So sa mga luyag dira nga mangin vlogger, so among gitong take note nyo listen siya, hatag credit no kung sino man dira full name ibutang di man naguro makapanubo si mo kaugalingon kung ibutang mo dira ang full name. Yes. Credit to Action Radio Bacolod. Yes! Oh, yes! May hugot nga, yes, Sa media outlet ka dira kaginkuha mo sa i-credit lang Japon sa mo. Oo, mo na bala. Wala na lang bala sa pawanay. Wala sa mga ibanda bala. Pati yan. Tama na bala, sir. Correct man, Miss Abby. Correct. Before anything else, Gali Action Dale, gusto ko lang i-shout out si Lola Leticia Pabular. Lola ni Laga Wonder. Pamatigid sa kuno subong kag nagahibi-hibi. Oh, proud Lola. Hi Lola Leticia Pabular. Thank you so much sa paglantaw sa imo sining apo. Oo. So Miss Abby, more than 3 years nang imo sining Facebook page. Ano pa ang look forward mo or ano pang i-expect sa imo sining followers By the way, last night sang gin-check ko 69,000 followers. Subong Action Eden 70,000 na. Real quick, good. So, Miss Abby, go ahead. Ano pa ang i-look forward sa mo sa mga followers? Look forward pa rin nila, sir, more travel content kag food related naman to, sir, kaya lang sabi subong sa Bacolod mas ginaharap ko subong boost ang lahat lokal na businesses na do din sa pandemic kag gina-remind ko man to me ako nga followers to travel responsibly.
Miss Abby, tagaan ka namon subong sang opportunity nga kung may ara ka sang mga tawo nga luyag mo pasalamatan sa nalambot kung diin ka man subong. Go ahead, Miss Abby. Thank you, good sa akon nga family, si Mami Jama, si Kagawad Kate, si Bea, si Danica, si Elmig, sa ang mga cousins kayo niya, sila ni Hani, ang Macariola family, ang Pelaez family, Pabular family, and the Latorre family. Ang mga friends ko sa vlogging na side, napamati man sila actually sa mga sir. Sa sila ni Lagawan Kid, ni BCD Vlogs, ni Dash Most Best, and Dabo, pag-sir na muna. Shout out na lang sir sa owner sa Umanidon, nga si Ma'am Flor. Miss Abby, madamog nga salamat for sharing your story and your experiences no as a vlogger sa diri sa Aksyon na Radio Bacolod. Kabay pa nga damo pa nga mga lugar ang imo sining nga mabisitahan kag ma-share man no, sa mga netizens, especially sa mga Negrosanon, sa mga Negrense kag Bacolod no Action Eden. Kay basi bala sa ulihi dola at Action Eden makaduan bihalos sala nakaduan tanan. Kag may ma-feature naman si Laga Wonder. So dira lang kami ma-base sa imo nga mga post para updated man kita no sa mga bag-o nga mga destinasyon sa aton sining nga probinsya. Correct, gina-action Del. Kag madamo gid nga salamat, Miss Abby. And of course, iya mga kaupdanan action Del. Kabay pa nga damo pagid ka mo ma-discover. Basing ako tong lokal ma-discover. Charot lang. Ola, joke lang na iya. Gina-develop mga resort Wow! Mag-grand opening, invite mo si Miss Abby. Sure ba? Sige invite. So Miss Abby, madamog gid nga salamat. Thank you so much. Happy you, Sunday. Dr. Keep safe. Sige, madamog gid nga salamat. Alas 12:02 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. So there you have it mga ka-aksyon, si Laga Wonder, no? Si Miss Abby Pabular, residente sang Barangay Takuling, siyudad sang Bacolod. And sa mga fans or listeners sa una ni Aksyon, Charlie Pabular, bata yata no, si Miss Abby Pabular actually. Yes. Aragit action deal, it runs in the blood ang pagka-influencer. Minsan hindi pa siya gusto tawagan ng influencer action deal. Pero syempre, by the way she speaks, by the way nga gina-post niya ang tanana sa mga sa social media action deal. Kaka-influence na gid ang tawo. Nga maglagaw. Alam mo. Pero may hashtag na siya per may actually din siya sining nga kada post, lagaw responsibly. Correct. Especially subong nga pandemic. Tari supunan, lagaw moderately. Lagaw moderately. Ako na bali action deal. Basi one day millionaire ka. Pagkabuwasi gali iya nga. Wala ka na gali. Bakion mo man kung hindi mo pa afford. Medyo pa iway lang dana. So anong learning mo, Action Eden learning or learnings subong nga episode? Ang ako ni Action Dale, give ourselves room to grow. Kay kung tagaan ta Action Dale, ang aton kaugalingon nga room to grow gani, may ara ta Action Dale, kumaga ma-develop ta, makita ta ang aton nga power to shine or shine the brightest pa Action Dale. Kay kung hindi, maglimit lang ta sa aton ginapatihan, sa aton tanan nga gusto, pabayaan at puwera tang tanan nga ihambal sang iban, correction whether bad man ina, good man ina, positive man ina, or negative. Sa imo na kung paano mo na siya i-weigh, paano mo na siya i-embrace, paano ka mag-adjust Action Dale. Hindi sila nga, hindi kaya maghambal nga, I don't live for other people. I live for myself. Pero hindi na Action Dale, insakto nga amo lang na sa tanan nga oras. Kinahanglan ta ang mga tawo nga kaangay sina, especially our parents, especially our family, para mag-grow kita Action Dale and will shine like a diamond. Wow! Shine bright like a diamond Action Dale. Grabe. Libat-libat ba? Sa ako na Action Eden, mabatian mo gid kay Miss Abby no nga ka very family-oriented sa iya. Amo to na mention niya nga remember nyo gid or i-consider nyo gid ang mga gina-post sa social media bagod makitaan sa inyo sining parents. Kumbaga Action Eden dapat ang values na gin-instill sa imo sining ginikanan dapat ma-apply man sa imo sining career. Not because gusto mo mag-trending mabinastos ka na dira. Not because gusto mo mag-trending mamuyayaw ka na dira. So, dapat ang values na gini-instill dira sa imo sining lola, lolo, or ginikanan na dapat naka-attach sa gihapon kung ano man ang imo sining passion or hobby nga ginahimo. Correct Action Dale. Kag namian ko to gali isang hambal ni Miss Abby nga before
ginapaminsan niya kung ano ang ihambal ni mami niya, siya mga utod, kita syempre Action Dale, they are your first critic. Kag ti hindi ginaiya sila yung mag-comment sang ikalain mo Action Dale. So, sige lang, kay miskan ng mga hambal nila, learning Action Dale is sige-sige na yung process mo. So, dapat, sige-sige ka man, baton sa mga critics, sang mga kung ano dira gusto pa sa iban ng mga tao nga maka-benefit man Action Dale mo. Not up to the point nga gusto nila, hindi mo gusto, hindi makabulig. So, wrong man Action Dale. Check natin ang comment section from Annalie Blanco Peña. Shoutout sa amiga ko nga si Caroline Katzer, nga tita ni Laga Wonder. Sir Alex Monteza, good morning. Si Rochelle, haha, napiko bala kay Lods next time. And of course, si Maki, congrats ang mga followers ni Laga Wonder. So mga aksyon, madamog nga salamat for being with us sa atong sining episode subong nga Domingo nga adlaw. If you miss today's episode, visit lang sa Action Radio Bacolod YouTube channel or pwede man sa Facebook Live ang replay Action Eden. Kag syempre, visit man pag may time sa www.actionradiobacolod.com.ph. Sa liwat kaming inyong mga radio host. Action Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!